Magluwas kay Simon nga pagadalon sa gihapon ni Kapuso Drama King Dennis Trillo kag ang soltero nga Basilio nga pagadalon naman ni Khalil Ramos. Dugang pagid nga mga bagong karakter ang igapakilala sa Book 2 sang Maria Clara at Ibarra. Sa media conference sang Lunes, ginpakilala man ang karakter ni Julie nga pagadalo ni Pauline Mendoza kag ni Paulita Gomez nga pagadalo naman ni Julia Pascual. Kaupod man sa maini si Arnold Reyes nga magadala sa papel ni Kabesang Tales ang nagsapupo kay Basilio matapos ini mailo. Magasugod ng Book 2 sa Maria Clara at Ibarra sa Lunes. Samtang yari naman ang mga dapat bantayan sa Maria Clara at Ibarra. Magadesisyon nga magsulod sa kumbento si Maria Clara. Ini ang abi-abiho naman ni Padre Salvi. Si Kapitan Tiago mahibaloan na ang sikreto sa tunga ng Padre Damaso kag Maria Clara. Samtang si Clay tingwaan sa giyapon nga bag-uho ng kapalaran sa mga karakter sa Noli Me Tangere. Mahimo payhan niya ini. Tutukan karon sa Maria Clara at Ibarra alas 8 sa gabi sa GMA kag alas 9:40 sa gabi naman sa GTV.